Sa number 5, balayran sa kuryente. Para sa siningabulan sang Hunyo sa Negros Occidental, may pagsaka. Ginanunsyo sa Negros Power Northern Negros Electric Cooperative kag Negros Occidental Electric Cooperative nga magasaka ang ilang sukot sa kuryente para sa June nga biling. Sunod sa Negros Power, masobra sa 2 ka pesos per kilowatt-hour ang saka sa ilang average residential electricity rate, kuntiin 13.84 per kilowatt ang ilang sukot sining nga bulan. Yara naman sa 12.36 per kilowatt-hour ang electricity rate sang Nuseco, samtang 12.96 per kilowatt-hour ang sukot sa kuryente sang Nuseco. Kapin piso ang saka sa presyo sang kuryente sang Nuseco kag Duneco sini nga bulan. Kinalantaw nga rason sa pagsaka sang presyo sang kuryente ang mga pagsaka man sang Bili sa wholesale electricity spot market o WISM matapos ginlift sang gobyerno ang temporary suspension sa market price. Suno sa Nuneco kag Nuseco, agud hindi matamaan ang mga konsumidor imbis isahon o kun isahon ang pagpatuman sang saka nga masobra 3 pesos kada kilowatt-hour. Ilagay negosyar sa Energy Regulatory Commission ang staggered payment schedule kung saan portion lang sang total nga saka ang ibutang sa biling sining nga Hunyo kag ang nabilin nga balance ang pagabayaran sa masunod nga 2 ka bulan.